Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kater FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Maayong hapon, Syudad Sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon mga kaalagad. Welcome sa aton nga programa Kasag Special Coverage. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 Kader FM. Nagapalayag ang programa Kasag Special Coverage subong nga adlaw sang Martes. Petsa 17 na kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Sa gihapon, nagawaragwag kita sa kahanginan mga kalagad, pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ini nga istasyon nga ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center bilang ang social development kag humanitarian arm sa Archdiocese of Capiz. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM, akong inyo mangin alagad, mangin kaupo dinyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao para sa pagdulong sang mga balita kag impormasyon na hanungod sa COVID-19 pandemic. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM, Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kater FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Maayong hapon sa aton tanan nga mga kaalagad. Nagapalabot kita sang maayong hapon. Mainit nga kahaponanon sa inyo tanan mga kaalagad, especially sa nagapamati kag nakatutok sa aton sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Kader FM. Kag nakagaupod man sa aton sa sini nga hapon, pinaagi sa aton nga live streaming sa aton nga official Facebook page kag sa aton nga official YouTube channel. Mayong hapon sa mga kaalagad naton. Kamusta kamo tanan? Happy Tuesday. Afternoon mga kaalagad. Hopefully safe kamo kag syempre sa sining tinion. Magadulong kita sa inyo sang balita kag impormasyon hindi lamang tungod sa kung may kaangtanan sa COVID-19 pandemic kundi pati man sa mga bulig kag inisyatibo sang Social Action Center na hanungod sa mga naapektuhan sang asod-asod nga bagyo sa pila ka lugar sa mga Luzon. Sa mga kaalagad naton nga nagapalabot sang ilang nga mga donasyon kag sang ilang nga mga bulig diri sa aton nga opisina o kung pinaagi sa aton nga mga online transaction like for example aton nga GCash kag subong man aton bangko mga kaalagad. Madamo gid nga salamat so far sa pinakauli naton nga update. Nagalabot na sa lapit na lang 300,000. Ang aton nga kwarta sulusobra na gani siguro kay wala pa kita naka-update pero combined account sina mga kaalagad o combined amount sinagikan sa aton nga GCash kag subong man ang mga nagahulog sa pinaagi sa bangko kag subong man personal nga nagadulong sang ilang mga kwarta diri sa aton nga opisina. We're also trying nga mag-initiate sang pila pagid ka mga ways and means para makadugang sa atong nga bulig dito sa mga naapektuhan sa mga bagyo nga Rolly, Ulysses kag Quinta sa pila ka lugar sa mga Luzon. And bukas ang amon opisina mga kaalagad sa pagbaton sang inyong mga donasyon. Kung mayara kamo sa mga pamangkot, hindi nga mag-hesitate nga magtawag o
kung mag-text sa aton nga official hotline numbers ang 0907-621-6650 kag subong man sa telephone number nga 621-0218. Niyara sang mga kaparian naton nga ng personal nga nagadulong diri sang aton nga sang ilang nga mga donasyon para sa aton nga mga typhoon victims. Kag nagapasalamat gid kita sa mga kauturan naton, mga kaalagad naton nga nakapalabot na bisan nano pa ina ka gagmay no nga kantidad mga kaalagad. Dako ina nga bulig para sa mga pamilya nga ang iban sa karon mga kaalagad wala pa sa gihapon sang may maayo o kun at least comfortable nga matulugan ang iban wala gid sang nabilin sa ilang nga mga balay, ilang nga mga kagamitan bangod man sa baha kag subong man sa bagyo. Sa gihapon ang hashtag We Help As One, an appeal for the nations for Typhoon Quinta, Rolly and Ulysses affected families. Sang Social Action Center bukas mga kaalagad kag sa mga luyag magpalabot sang ilang nga mga donasyon pinaagi sa aton nga GCash. Pwede gid kamo mag donate no, pinaagi sa account name nga Camille Anuego. Sa account number nga 0906246460. Kung mga bank transactions naman, aton nga bank details ang BPI branch naton Rojas Plaridel Street kag ang aton peso account 1103-4031-26. Ang aton euro account naman ang 1104-0284-85. Sa liwat madam mga salamat sa mga kaalagad naton nga nagpalabot na sang ilang nga mga bulig and sang nakaligad man nga adlaw nakapadala na kita sa nasa Cartas Philippines sang masulusobra 140,000 mga kaalagad para sa aton nga bulig kag sila na ang bahala nga magpalabot sang bulig sa mga napilian o kung depende sa ilang assessment kung diin gid nga mga lugar ang labing nagakinahanglan sang bulig. So sa gihapon, thank you so much mga kaalagad. Kagyari lang diri ang Social Action Center sa inyo nga mga hamili nga bulig. Nag-greet kita sa maayong hapon sa tanan naton nga mga kaalagad nga nakatutok sa aton. Kag syempre nagahulat sa mga updates na tuhoy sa COVID-19 pandemic. Sa sining nga mga tinion, ihatag ko na sa inyo ang update sa kaso ng COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz sa Western Visayas kag sa bugos nga Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakaulihi nga status update sang Provincial Health Office sang Capiz mga kaalagad, dated November 16, 2020, kagahapon nga adlaw, may nga balita nga wala sang dugang nga kaso sang COVID-19 diri sa aton sa Capiz. Nagapabilin sa 33 ang mga active cases o kon 3.40 o kon 3.40% sang kabugusan ng total number of COVID-19 cases. Kagahapon mayaras sang na-record nga 11 ka mga individual dugang sa mga nag-ayo o kung naka-recover sa COVID-19. Sa kabugusan, naglabot na sa 891,891 o kung 91.67% ang nag-ayo sa nasambit nga masakit. Wala man sang dugang sa mga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 related disease. Kag 48, nagapabilin sa 48 ang napatay o kung 4.94% sang kaso sa probinsya sang Capiz. Sa karon mayara sang 972 o 972 ka total number of confirmed cases nga na-record diri sa aton nga probinsya. Ini nagikan sa mga suspected cases nga 240 ka mga individual ang nagpositibo sa COVID-19, samtang 145 ang nagikan sa mga locally stranded individuals. 44 mga kaalagad ang na-record ng mga returning overseas Filipinos nga nagpositibo sa COVID-19, samtang 446 naman ang nagikan sa mga high-risk contacts. Kag 97 ang nagikan sa mga local cases kag authorized person outside of residence.
Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing nga COVID-19 case bulletin sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, kagahapon November 16 naka-record sang 98 kadugang nga mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas. Sa kabugusan, naglabot na sa 18,470 ang total confirmed cases. Samtang nagapabilin sa 2,401 ang aktibo nga kaso. Ang lugar nga may gingikanan sa mga bag-o nga kaso ang nagikan sa Negros Occidental. Nga miharas sang 45 ka mga bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19, 19 ang nagikan sa syudad sang Iloilo, samtang 11 ang nagikan sa Bacolod City. Pulo naman ang nagikan sa probinsya sang Iloilo, samtang siyam ang nagikan sa probinsya sang Capiz. Kagahapon man nga adlaw naka-record sang 108 ka mga total ka mga reported recoveries sa nakaligan nga 24 oras, kag sa kabugusan 15,586 ang total reported recovery sa Western Visayas. Mayaraman sang nadugang nga 6 ka mga individual nga ginbawian sang kabuhi o napatay bangod sa COVID-19, kag sa kabugusan naglabot na sa 483 ang total death toll sang COVID-19 sa Western Visayas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakabag-o nga COVID-19 case bulletin sang Department of Health dated subong nga adlaw mga kaalagad, as of 4 p.m. mayara na naman sang 1,148 ka mga bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Sa kabugusan, nagalabot sa 28,313 o kung 6.9% ang mga active cases sa karon. Mayara man sang 186 nga nalista nga dugang sa mga nagmayad sa COVID-19, kag nagalabot sa 374,543 o kung 91.2% ang kabugusan nga nag-ayo sa COVID-19. Mayara sang nalista nga 23 ka mga individual nga ginbawian sang kabuhi, kag sa kabugusan 7,862 o kuno mo ini ang 1.91% sang kabugusan nga kaso sang COVID-19 ang ginbawian sang kabuhi. Sa pinakauli nga latest nga update sang Department of Health, nagalabot na sa 410,718 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Capiz sa Western Visayas kag sa bug-os nga Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong naman naton sa inyo ang mga importante nga mga impormasyon kag balita na tuhoy sa COVID-19. Kag magabalik ang programa Kasak Special Coverage matapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian.
Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangintunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian kag nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyo nga lugar. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage, kagyari na ang ating nga mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Cardinal Advincula, personal nga nagpanawagan sang bulig para sa mga naapektuhan sang bagyo sa Luzon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang balita lokal, RMPH Lanot, plano nga pagatapuson sa bulig sang DOH. Phase 4 sang nasambit nga building, yara na sa 80% nga natapos. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang dugang nga balita lokal, implementasyon sang QR Code ID system, ginpresentar sang Rojas City Government. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Dugang nga hazard pay para sa mga health workers, ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang pila ka mga health facilities kag quarantine centers ginsamad sang bagyong Rolly kag Ulysses, kaso sang COVID-19 sa mga evacuation centers, ekspektaron nga magataas suno sa Department of Health. Kasak Special Coverage. Kasak. Kag balita lokal, 13 ka mga negosyante nga kapisnoy nagtapos sa Kapatid Mentor Me programa sang Department of Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. personal nga nagpanawagan si Most Reverend Jose F. Advincula, Cardinal-elect kag Arsobispo sang Capiz, sa mga tumuluo sa pagbulig sa mga labing naapektuhan nga pamilya kag individual sa Luzon. Suno sa Kardinal, kabigo naton ang pagbulig nga ini bilang kahigayunan nga makabalos sa nagbulig man sa aton diri sa Capiz, sang kita ang nagkinahanglan sang bulig bangod sa super bagyo nga Yolanda sang tuig 2013 kag bagyo nga Ursula sang nagligad nga tuig. Yari mga kaalagad ang appeal ni Cardinal Jose F. Advincula para sa aton nga tanan. Sa November 2013,
kag sang nagligad nga December 2019. Sang dalasaon kita sang Super Typhoon Yolanda kag sang Typhoon Ursula nga nagtuga sang malaparon nga kahalitan diri sa aton probinsya sang Capiz. Amat-amat kita nga nakabangon bangod sang bulig halin sa iban nga rehiyon diri sa aton pungsod kag bisan man sa luwas. Sining nagliligad nga mga sinimana, 3 kasunod-sunod nga bagyo, ang Quinta, ang Rolly kag ang Ulysses, ang nagdala sa mabaskog nga hangin, mabunok nga pag-ulan, kag madalom nga pagbaha sa mga kaprobinsyahanan sang Luzon. Ini nga mga kalalatan, nagtuga sang gutom, naguba sa mga balay kag kagamitan, kag nagdala sang iban pagid nga mga halit sa kabuhi sang madamo naton nga mga kauturan. Bangod sini, nagapanawagan ako sa aton mga tumuluo sa paghatag sang bulig para sa mga kailo naton nga mga isig ka Pilipino nga nagaagi sang tuman nga mga pag-antos bangod sa mga nahinambitan nga bagyo. Aton na ini kahigayunan sa pagbalo sa ila kaaluan sa ngaraman kita sadto sa ital-ital nga kahimtangan. Ipabatyag naton sa ila ang padayon nga gugma kag pagupod sa ila sang Dios paagi sa aton hamili nga pagtabang nga sarang naton mapaagi sa aton parokya o mission station kag opisina sang social action o kasak. Salamat gid nga madamo kabay nga padayon kita nga bendisyonan sang Dios bangod sang aton kaaluan sa mga nagakinahanglan. Special coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa iban nga balita mga kaalagad, plano nga pagatapuson nga daan sang gobyerno probensyal sang Capiz ang una tubtub ikatlong nga panalgan sang Rojas Memorial Provincial Hospital Lanod agud mangin operational ni sa bulig sang Department of Health. Suno sa pahayag sang provincial government pinaagi sa opisyal nga Facebook page ni ang nasambit nga tikang ang naistoryahan matapos sang magpatigayon sang site inspection sa pasilidad ang DOH Capiz nga ginpangunahan ni Dr. Mary Joy Castroverde. Tinutuyo sini nga makita ang update sa konstruksyon sa nasambit nga pasilidad kag mahibaluan ang mga kinahanglanon agud nga mas mapadasig nga mapahuman ang building para sa gilayon nga magamit sa mga pumuluyo sang probinsya. Diri man nahibaluan nga mas sobra 80% na nga natapos sa Phase 4 ang nasambit nga 5-story building sa din inisyal na gin-turnover ni First District Engineer Julius Abella ang duwa ka human nga mga pasilidad nga mo ang morgue kag ang office supplies. Kaupod sa nasambit nga site inspection si Hospital Management Section Head Dr. Alex Nolasco, RMPH Hospital Dr. Ed Marie Tormon, First District DPWH Officer Engineer Julius Abella, kag Provincial Administrator Edwin Chinel Monares, kaupod man ng engineers sang Department of Health, Capiz. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa dugang balita lokal mga kaalagad, nagpatawag sang meeting o kung pagsinapol ang Rojas City Government para isaysay ang plano nga implementasyon sa sining luyag nga ipatigayon nga QR code system o kung ginatawag nila nga digitized Rojas City Epidemiological Contact Tracing and Surveillance. Parang mapahagan-hagan o kung ma-monitor ang kaso sang COVID-19 diri sa syudad sang Rojas. Para sa pagdulong sang detalye sang nasambit nga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Apple Queen Labrador. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Nagpatawag sang pagsinapol ang talatapan sang Rojas City Government agud nga ipresentar ang plano nga pag-implementar sang DIREX o kun ang digitized Rojas City Epidemiological Contact Tracing and Surveillance
ukon ng QR code ID system sa mga talatapan kay establisimento komersyal sa syudad. Suno kay Rojas City Mayor Ronnie Dadivas, ang nasambit nga sistema ang gindiyon sang Rojas City ICT team agud nga mamonitor ang mga close contacts kag positive cases nga nagagawa sa ilang mga panimalay ukon quarantine facilities kag plano magsulod sa mga establishmento. Samtang isa ka ordinansa ang plano nga ibalay kag ipasar sang sangguniang panlungsod, agud nga mapatuman ang nasambit nga hilikoton kag gilayon nga mahatagan sang QR codes ang pumuluyo sa kabaranggayan nga nagaedad 15 tubtob 65 anyos. Dugang pa ni Dadivas, pinaagi sa sistema masiguro ang kaluwasan sang publiko kag mapunggan ang paglaptas ng COVID-19 sa syudad sang Rojas. Kabahin sa pagsinapol ang mga katapos ng City Council, City Health Office, DILG kag media. Kaupod niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamo nga salamat sa imong gindulong nga balita, Alagad Apple Queen Labrador. Sa muna ginahambal nila mga kaalagad nga mangin digitalized or digitized na kita diri sa syudad sa Rojas kung oras nga mapatuman ang ining nasambit nga surveillance and contact tracing system pinagi sa QR code. Umiyaras ang isa ka ID no ang mga high risk contacts kag subong mga nag-positive cases kag kay subong no ginaalaw na ang home quarantine pero syempre under sang supervision sa gihapon o kung sang management sang barangay health response units kag subong man sang City Disaster Risk Reduction and Management Council mas kinahanglan nga although nga medyo haluga na no kinahanglan sa gihapon nga siguruhon ang seguridad sang tanan especially diri sa syudad sang Rojas nga diri ang sentro sang komersyo sang probinsya sang Capi. So mayara sang ID kag pwede ma-detect no kung ang isa ka tawo ang nangin high risk contacts o kung nangin positive cases nga nagkadto o kung nagsulod sa mga commercial establishments diri sa syudad sang Rojas. Mas maayo ini kay mas ma-control no kung sino bala ang medyo pasaway nga wala nagasunod sa mga protocol ilabi na nga yara sa gihapon dapat sa idalom sang 14-day quarantine period kag syempre dapat mapasiguro nga hindi maglapta ang COVID-19. So mayara sang plano nga igapasar ang mangin full blown ang implementation sang nasambit nga QR code system kung mayara na nga mapasar ang sangguniang panlunsod nga ordinansa para sa implementasyon sini. Samtang sa dugang nga balita natuhoy sa COVID-19, aprobado ni Presidente Rodrigo Duterte ang dugang nga hazard pay sa mga health workers sa ilang serbisyo sa tungha sang coronavirus o kon COVID-19 pandemic. Suno sa Administrative Order number 35, tubtob 3,000 pesos tax-free kada bulan ang mabaton sa mga health services providers kag medical frontliners kung sa diin makabig nga labing importante ang serbisyo sa away batok sa COVID-19. Ang nasambit nga insentibo ang magabase sa numero sang adlaw nga ang isa ka health worker ang pisikal nga nagreport sa trabaho sa sulod sang isa ka bulan umpisa sa bulan sang September 15 tubtob Disyembre 19 subong nga tuig. Dugang pa diri sandig sa Administrative Order number 36 ang Pangulo, aprobado man sini ang tax-free 5,000 monthly special risk allowance para sa mga pribado kag pampublikong mga health workers nga direkta nga nagahawid kag in contact sa COVID-19 patients. Suno sa presidente nagakadapat lamang nga mahatagan sang pagpasidungog kag rekognasyon ng mga health workers sa bilog nga pungsod nga maisog nga nagarisgo sang ilang nga kaugalingon nga kabuhi kag yara sa pinakauna nga depensa agud nga mabatuan ang nasambit nga pandemya. Nagikan ang pondo sang nasambit nga insentibo sa 13.5 billion Bayanihan to Recover as One Act may kaangtanan sa health-related initiatives batok sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Dako ini nga bulig mga kaalagad, especially sa aton nga mga health workers nga mo na sila gid ang tutuod pinakaunang nga depensa o silang frontliners gid sa sining away naton batok sa COVID-19.
Syempre kalabanan sa ila no, may mga pamilya man kag importante man nga padayon sa gihapon ang paghatag sang serbisyo medikal no, kinahanglan nga healthcare services sa mga may COVID-19 patients. Actually gagmay ning 3,000 pesos no kung i-compare mo sa kung ano ang ginataya nila sa ilang trabaho. Well anyway, hindi lang 3,000 pesos para sa mga medical frontliners kundi may special pagid, special risk allowance para naman sa mga sila gid no ang nagakapot o kung nagamanage yung mga positive cases sang COVID-19. Pero bala man nato diri sa Pilipinas nga medyo madugay no pag-abot sa mga kaparehas ni mabaton sang aton nga mga health workers. Pero mas maayo na lang ini kaysa wala, especially nga pa Christmas na mga kalagad. Nag-celebrate kita sang Pasko kag importante sa atong ini nga tinion kag syempre para sa aton man nga mga pamilya. Samtang sa dugang balita national, wasak ang pila ka mga health facilities kag quarantine centers sa mga lugar sang Cordillera, Cagayan Valley kag Central Luzon regions bangod sa pagpanalasa sang bagyong Rolly kag Ulysses, suno sa report sang Department of Health. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa isa ka virtual briefing kagahapon, padayon sa karon nga ginamonitor sang ilang talatapan ang sitwasyon sa mga pasilidad sa mga nasambit nga lugar. Suno sa report sa ilang ahensya, 5 ka mga quarantine facilities ang apektado sa Cagayan kung sa diin nagkinahanglan nga isaylo ang mga pasyente sa mga evacuation centers samtang ginapasiguro ang pagsunod sa mga safety protocols batok sa COVID-19. Suno pa kay Vergere, mayaras ang Quick Response Fund ang gobyerno sa mga kaparehas sini nga sitwasyon. Dugang pa sini kapin 29 million pesos nga balor sang bulong, hygiene kits kag COVID-19 response supplies ang napanghatag na sang DOH Central Office, samtang 18.2 million worth sang mga supplies ang nagikan naman sa mga regional offices. Dugang pa diri ang 26.8 million worth of supplies nga ginpalabot naman sa mga rehiyon 1, 2, 3, 4A, 4B, 5, 8, National Capital Region kag Cordillera Administrative Region. Samtang ekspektaron nga magagikan sa mga tawo sa evacuation centers ang bag-o nga mga ma-record nga kaso sang COVID-19 sa mga masunod nga adlaw bangod sa mabudlay nga sitwasyon suno sa Department of Health. Nakalabot naman na suno pa kay Vergere ang mga reports nga madamo ang wala nagasunod sa mga minimum health standards sa mga evacuation centers, rason nga nagpadala na ang ahensya sa mga safety officers para sa implementasyon sa mga health standards. Maliban sa mga health emergency response teams, maga-deploy man ang DOH sa mga personal gikan sa National Center for Mental Health para naman sa psychosocial support sa mga evacuees. Samtang nagbisita naman si DOH Secretary Francisco Duque III kag nagpanghatag sa mga mask kag alcohol sa mga naapektuhan nga pumuluyo sang nasambit na lugar. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang mayara naman sang maay nga balita, mayara sang 13 ka mga negosyante nga kapisnon no, ang nagtapos sa sining kapatid Mentor Me nga programa sang Department of the Interior, Department of Trade and Industry. Para sa dugang detalye sang nasambit nga balita, mangin kaupod naton alagad Real De La Rosa. Special Coverage. Kasag Special Coverage. Naglabot sa 13 tanan ka mga magagmayng mga negosyante sa probinsya sang Capiz ang kalagip sa 41 ka mga nagtapos sa una nga kapatid Mentor Me Money Market Encounter kon KMME MME, isa ka online nga programa sang Department of Trade and Industry Region 6 kag Philippine Center for Entrepreneurship Go Negosyo. Katuyuan sang nasambit nga programa nga magbulig sa mga magagmay nga negosyante nga mapasangkad ang ila tagsa ka mga negosyo agod nga makabulig sa pagpasanyog sa ekonomiya sumuman sa paghatag solusyon sa problema sa kakulang sang trabaho bagod sa ginapatubang nga pandemya. Ang mga mentees kon nagpasakop sa aktibidad ang nakakumpleto sang napulo ka module sessions kag nagpasa sang tagsa ka business improvement plan kon BIP nga isa sa mga kinahanglanon agud nga makatapos sa programa. Samtang ang one-on-one coaching
nga nagasentro sa financial plan preparation ang nakabulig sa lubos agud nga labi pagid nga matutukan sa mga mentees ang ila pagdihon sang tagsa ka business improvement plan. Ang mga nagtapos sa online edition sang KMME ang handa na nga mapasangkad ang ilang nga negosyo bagod ang programa nga nakahatag kay ganan nga mapasangkad ang ila ibalo kag imahinasyon sa pagnegosyo. Magluwas pa nga nabuligan man sila kung paano magamit ang ila tinion nga may nagakaigong atensyon kag estratehiya. Sa nibaluan, bulan pa sang Setyembre, sanggit patigayon ng virtual graduation o online nga seremonya sang graduasyon. Balita gikan sa Philippine Information Agency Capis. Ini si Alagad Real de la Rosa para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamo nga salamat sa imong gindulong nga balita, Alagad Real de la Rosa. Samtang kagahapon nga adlaw mga kaalagad, padayon nga yara sa wala sa nga positive case sa COVID-19 ang syudad sang Rojas. Kung sa diin, base sa ilang update, pinaagi sa ilang official Facebook page, 14 na lang ang nabilin nga mga aktibong kaso sa syudad. Suno kay Rojas City Mayor Ronnie Dadivas, hindi pa diri natapos ang gyera batok sa COVID-19 apang maayo ining indikasyon nga nagabunga na ang sakripisyo kaug kooperasyon sang tagsa-tagsa. Kadungan man sang nasambit nga maay nga balita, dugang pa diri ang 4 ka mga recovered cases nga ginlakipan sang mga masunod. Ang case number 478 sa 65 anyos nga babayi kag pumuluyo sang barangay Mungpong. 24 anyos nga babayi pumuluyo sang barangay 11, samtang 42 anyos nga babayi pumuluyo sang barangay Milibili kag 38 anyos nga babayi nga pumuluyo sang barangay Lawaan ang nadugang sa mga nag-ayo sa COVID-19. Sa karon, 14 na lamang ang nabilin nga aktibo nga kaso sang COVID-19, samtang 481 ang recovered cases, 33 ang napatay bangod sa COVID-19, kag mayaras sang kabugusan nga 528 ka mga kumpirmado nga kaso ang na-record sang syudad sang Rojas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang balita gikan sa Kasak News Center. Kag madamo nga salamat sa aton nga mga live reporters. Sa gihapon, nagpalabot kita sang aton nga panawagan sa tanang naton nga mga kaalagad nga luyag magpalabot sang ilang mga donasyon diri sa aton opisina. Makita na aton nga opisina diri sa Archbishop's Residence Compound sa Lawaan, Rojas City. Madamo sa mga kaalagad naton ang padayon pa nga nagapalabot sang ilang mga donasyon. Actually, subong nga adlaw may nagbaton makita sang pila ka donasyon in kind kag syempre in cash. Diri sa aton nga opisina. Pwede man sa gihapon mga kaalagad makapalabot sang inyong nga bulig pinaagi sa online transaction sa GCash o kon sa bangko. Ara man ang mga detalye sang aton nga hashtag We Help As One, appeal for donations for Typhoon Quinta, Rolly and Ulysses affected families sa aton nga official Facebook page kag social media accounts sang Kasak. Sa gihapon kumayara kamo sang mga pamangkot para sa aton nga donation drive. Pwede ka mo magpalabot sang inyong nga mga pamangkot. Mag-text o kung magtawag sa aton nga official hotline number nga 0907 621-6650 o kung sa telephone number nga 6210218. Madamo nga salamat sa aton nga mga kaalagad nga nagupod sa aton sa sini-edisyon sa Kasak Special Coverage. Sa pagpalabot sa inyo sang mga importante nga mga balita kag impormasyon, hindi lamang may kaangtangan sa COVID-19, kundi pati man sa pagkinahanglan sang aton nga mga apektado nga mga kauturan dito sa Luzon bangod sa asud-asud ng mga bagyo kag subong man ang pagbaha. Mayara sang istoryahan ta program karon sa gabi mga kaalagad. Mangin kaupo din yung inyo alagad kag subong man si Alagad Real de la Rosa alas 7:29 sa gabi.
Kag madamong nga salamat sa padayon nga pag suporta sa aton nga programa. Sa gihapon ang aton nga online masses. Everyday miyaras ang misa diri sa official Facebook page ang Kasak. Alas 9 mga kaalagad from Monday to Saturday. Samtang alas 7:30 naman sa adlaw sang Domingo. Kita na kita liwat buwas sa Kasak special coverage. Same time and same station. Thank you so much mga kaalagad. Kag sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Jose F. Advincula Jr. DD, Cardinal-elect, kag Arsobispo sang Capiz, sa aton nga Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, sa pangalan sang aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. aton Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo, kag sa aton nga mga Technical Directors, Engineer RJ Borja, Alagad Mingwego, kag akong Partner Technical, madamo nga salamat, Alagad Maria Jean Lorin Baldos. Ako naman ang inyo nangin alagad, nangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Thank you so much. God bless Pilipinas. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. So I say a little prayer. Gusto mo ba la love song? Pop music? Paborito nga ang pahanon?